Katmates! Ako si Father RJ Palmos, kakita naman nagapadayon sa atong programa Istorya Sagrada. Ang aton istorya sa sininga adlaw, among istorya tuhoy kay Judith nga ara sa kampo sa mga Asiryanhon. Nga aton mabasahan sa libro sang Judith, Kapitulo 13, versikulo 1 tubtub 19. Ginpadala sang hari sang Assyria ang isa ka general nga si Holofernes sa pagsakop sang Kanaan samtang si Manases ang hari sang Judea, isa ka bilanggo nga bihag sa Babylonia. Ginkibon ni Holofernes ang banwa sang Betulia, nagantos ang mga tawo sing labi kag naghunahuna nga magampo sa ila kaaway kun wala sing magaabot nga tabang sa sulod sang 5 ka adlaw. Sadtong panahon, may nagapuyo sa Betulia nga isa ka lamharon nga babayi nga balo nga ngalan Judith. Nagapangabuhi si Judith sing matarong sa pagpangamuyo kag padayon nga nagapanginhakol sa kamatayon sang yabana. Sa mabalitaan niya ngang Betulia handa na sa pagampo kay Holofernes, nagsiling si Judith sa iya mga katigulangan, "Maghulat kita sing menantuson, kay ang Ginoo magapakita sa aton sa iya kaluoy, suno sa iya kabubuton." Ang mga katigulangan nagsiling kay Judith, "Iampo kami kay isa ikaw kababayi nga Dios nun." Si Judith nagpuli, nagbutang sing abo sa iya ulo bilang tanda sang pagpanginhakol, kag nangamuyo sing tuman kadugay. Pagkatapos sang pagpanginhakol, si Judith nag-ilis sang iya pinakamatahom nga panapton kag nagkadto sa kampo sang mga Asiryon. Ang iya alagad nga babayi nagasunod sa iya. Pagkakita ni Holofernes kay Judith, nasadyahan gid ang hari sa mga Asiryanhon. Pila ka adlaw pagkatapos sa pag-abot ni Judith, nagpahanda si Holofernes sang isa ka punsyon. Sa sining punsyon, tuman gid nga nahubog si Holofernes kag natulugan. Naghulat si Judith, tubtob nga nagtaliwan kag nagnilakat ang tanan. Kag samtang nabilin si Judith nga isahanon, upod sang nagakatulog nga si Holofernes, nagtindog si Judith kag nagpangamuyo nga nagahilibion sa mahal nga Dios. "Paisuga ang imo kubos nga ulipon o Ginoo, agud mabuhat ko ang imo kabubuton." Pagkatapos sini, dayon ginkuha ni Judith ang hinganiban ni Holofernes, kad iya ginpugutan sing ulo si Holofernes. Nagwa siya kag hinatag ang ulo say alagad nga nagbutang sini sa isa ka suludlan. Binayaan nila ang kampo sa mga Asiryo kag nagbalik sa Betulia. Ang mga taga Betulia nagdinalagan sa pagsugata kay Judith, kay wala sila nagpaabot nga makabalik siya gikan sa kampo sa mga Asiryanhon. Pinakita ni Judith ang napugot nga ulo ni Holofernes sa mga tawo kag nagsiling, "Padunggan naton ang Ginoong Dios nga nagbulig sa mga tawo nga naglaom sa iya. Aton siya himayahon kay ang iya kaluoy nagapadayon sa gihapon." Sa masunod nga adlaw, ang ulo ni Holofernes ginlansang nila sa pamakod sang banwa. Sang masapuan ini sa mga hangaway nga Asiryanhon nga wala na sing ulo ang bangkay ni Holofernes, napuno sila sing tuman nga kahadlok kag dayon nagpinalagyo. Sa sini nga paagi, ginluwas sang babayi nga balo nga si Judith ang pungsod sang Dios. Pamalandong, napahamak si Holofernes tungod sang iya nga pagpahubog-hubog. Bisan pa matuod nga may kasalanan nga mabugat, labi sang sa papahubog-hubog, wala na sing malain nga bisyo nga nagabunga sing mabugat nga kalainan kundi ini. Ining makahuluya nga bisyo lapnagon sing kaayo. May iya siya nga mga sumulunod sa tanan nga sahi sa katilingban, sa tanan nga makatilingban.
Si Judith larawan sang pagkamaisog, pagkamapagod sa isa ka babayi. Gani makauturan aton man sundon ang panimuot ni Judith. Ini ang aton istorya sagrada sa sini nga adlaw. Ang istorya tuhoy kay Judith.